Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa aming website www.digicastnegros.com. Kag sarama ko'y malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga plastic barriers sa mga pasahero nga mga jeep ipakakas na. Mga driver nagakalipay. Magnitude 4.1 nga linog nagtayog sa Sipalay City. Lalaki nga biniperensya sa paminsaron nasapuan nga patay. Bacolod City nagapabilin sa alert level 4 nga quarantine status. Kag sa good vibes, ano bala ang ginakahadukan mo sa tanan? Hibaloon ang sabat sa mga responders. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, lalaki nga nasapuan patay, ginapatihan, may diferensya sa paminsaron. Wala na sang may nakita nga pilas ang kapulisan sa bangkay sang wala makilalaan nga lalaki nga nasapuan sa kilid sang pika-pika nga malapit sa isa ka compound sa barangay Pahanukoy sa Bacolod, kainas sang aga. Pero suno kay Police Major Jory Puerto, commander sang Police Station 8, magahinyo sila nga mapaidalom sa post-mortem examination ang bangkay agud makasiguro nga wala sang foul play sa kamatayon sang amo nga persona. Nakahublas ang bangkay sa makitaan ini sa mga trabahador sang compound. Nagapati man ang kapulisan nga nalumos ang lalaki nga ginapatihan, may diferensya sa paminsaron. Sang Domingo nakitaan siya sa mga trabahador nga nagaligid sa malapit nga kamalig antes nagdalagan pabaybay suno sa PNP. Pangayaw sa lugar na patay, gani nagapanawagan ng PNP sa iya mga posible himata kag kakilala agud maklaim ang iya bangkay sa punerarya. Ay postmortem na siya. Kay parang balantang ko sa kung ano bala na umos siya natumba na iguuloy sa balantang na karon kung anong pansong punerarya. Pero so far sa base lang sa initial investigation niya sir, wala man foul play. Negative kay may problema sa utok tapos siya man lang isa da. Sa number 9, construction worker nga may kaso nga rape ug child abuse arestado. Naaresto sa joint operations ang anti-kidnapping group kag Police Station 7 sa Bacolod ang construction worker nga wanted sa madamo nga kaso. Ginserbi sa suspect ang 4 ka kaso nga rape kag kaso nga child abuse sa iya sini nga puluyan sa Simon Peter Village sa Barangay Mansilingan. Abril sa nagligad nga tuig sang siya ginreklamo sang child abuse kag sang Agosto naman sa nagligad nga tuig ginreklamo siya sang iya manak sang pagpanghimulos. Detained na karon ang suspect sa Police Station 7. Sa number 8, motorcycle rider patay ang Pilason matapos magbunggo sa L300 van. Patay ang 42 anyos nga si Marlo Delubio, samtang Pilason naman ang iya angkas nga si Jake Calais. Matapos magbunggo sa L300 nga van, ang ilang nga motorsiklo kagabi sa highway bahin sa Barangay Urong sa Kabangkalan City. Sa investigasyon sa Kabangkalan PNP, pareho nga nagadalagan sa opposite lane ang motor kag L300 van, sang hinali na lang mag-overtake ang motor kag maglapaw sa pihak ni lane samtang nagalabay sa taklaron nga bahin sa dalan. Nabungguan sang motor ang panguna nga bahin sa salakyan kabangdanan nga naglabog ang duha ka pasahero. Dead on arrival sa ospital si Delubio, samtang padayon naman nga ginabulong si Calais. Sa number 7, magapadayon ang pagbakuna sa mga menor de edad nga may comorbidities sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay City. Sa buwas kag Huwebes magapadayon ang pagbakuna. Sa Biyernes ginsugdan ang ini kadungan sa national nga launching. 77 ka mga menor de edad ang nabakunahan. Manubo ang turnout. Patag ni Provincial Administrator Fernando Diaz, wala na handaan sa mga local government unit ang mga requirements. Dugang pa ni Diaz, wala na lakip ang Negros Occidental sa pilot area. As of press time, magasapol pa ang probinsya sa mga doktor bahin sa pagpatuman sa pediatrics A3 vaccination sa mga ospital sa Cadiz kag Kabangkalan.
Nakip naman ang pagbakuna sa General Pediatrics para ng pagpabaskog sa Negros Occidental sa vaccination program sini. May pagdubo man sa kaso sa COVID-19 sa karon suno sa kay Diaz, hindi dapat magkumpiyansa ang publiko. We were not prepared for the pedia with comorbidity rollout, but it's still a good start. Kay initially ang province was not included sa pilot area for pedia with comorbidity vaccination. We were still able to make it in time for the launching to. No? So launching, importante, biskan nagsugod slow, but in the future, dasig. Sa number 6, paghalog sang travel requirements sa Negros Oriental ang wala anay gindayon bangod sang pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa probinsya. Natalana na kuntani magpagwa sa executive order si Negros Oriental Governor Roel Digamo sa paghalog sa travel requirements sa probinsya sumugod Nobyembre 1. Pero bangod sa padayon pa nga pagsaka sang kaso kag COVID-19 deaths, ginpaiway ini anay. Suno kaya Provincial PIO Bimbo Miraflor, negative antigen test kag vaccination cards amo sa gihapon ang requirements para sa mga fully vaccinated kag negative RT-PCR test result naman para sa mga unvaccinated. Suno kay Miraflor, hindi anay pagdayunon nga maga-require na lang sang vax card sa mga fully vaccinated kag antigen test sa unvaccinated tubtub nga maglabot sa tolerable level ang COVID-19 cases sa Negros Oriental. Liwat man nga ginpaidalom ang probinsya sa Alert Level 4 tubtub sa Nobyembre 14. Sa number 5, Election Registration Board hearing na talana para sa mga voter applicants nga mayara sa mga opositor sa Negros Occidental sa Nobyembre 11. Sang July 2019, naglabot sa masobra 1.8 million ang registered voters sa Negros Occidental. Nalakip na diri ang Bacolod nga may masobra sa 312,000 ka mga registered voters. Ginapaabot ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor, Attorney Ian Lee Ananoria, nga malapawan ang kanamuon sa mga registered voters para sa natalana nga 2022 elections, bangod man sa gin-extend nga COMELEC voters registration sa Oktubre. Ginatipon pa karon sa COMELEC Provincial Office ang tanan nga listahan sang voter applicants gikan sa mga banwa kang syudad, nalakip na diri ang mga may opposition. Sa Nobyembre 11, natala na ang Election Registration Board hearing para sa mga voter applicants nga nakaparehistro sa Oktubre. Sa Nobyembre 18 naman, ang gintalan ang deadline para sa kandidato nga may correction sa ilagin file nga Certificate of Candidacy. Pagasundan ini sang deliberation antes mapagwa sang COMELEC ang list of registered voters kag candidates antes matapos ang bulan sang Nobyembre. Sa number 4, hindi puno ang mga ospital sa Negros Occidental. Naghalog naman ang mga quarantine facilities sini. Inisuno kay Provincial Administrator Refrando Diaz base sa October 31 nga record. Sa sulod o kung sa sulat ni Mayor Evelio Leonardia sa Department of Health angot sa iya nga paghinyo nga pag-downgrade sang Alert Level 4 sang Bacolod, iya ginsiling nga 69% ang utilization sang tertiary private kag DOH Regional Hospital sa Bacolod, kung sa diin katunga sini ang gikan sa mga LGU sang Negros Occidental. Suno kay Diaz, dako pa ang bed capacity nga available sa mga ospital sa probinsya kag lipod man sa ilang nga ihibalo kung
aron ano ang nangin basehan sang datos sang syudad. Dugang pa ni Diaz sa severe o critical cases kung magpadulong man sa ospital sa Bacolod, ini ang nagakaigo lamang bangod ang mga ospital man lamang sa syudad ang ginatugutan sang pila ka mga procedures kasubong sang pag-intubate. Madamo man gani sa mga pasyente sa Bacolod nga naghihinyo sang bulig pagi sa 911 sang Negros Occidental bangod wala na sang ambulance nga makadala sa ila kag may mga nagaayo man gani sang swabbing. I don't know kung anong basis ang ilang data, no? Number two, ang province has seen a decrease of our patients, no, sa aton ng mismong hospital. Ang aton gani nga mga quarantine facilities tag 19 na lang kabilog ang ara sa aton quarantine facilities. What would be the reason nga magdugok ang taga-Gua diri sa Bacolod para mag-hospital? On the other hand, the emergency 911 center receive a lot of distress calls during the weekend, no? And I personally know of people from Bacolod nga nagamalasakit kag pangayo ambulansya kay way sila ambulansya. Sa number 3, 4.1 magnitude nga linog ang na-record sa Fivox sa Sipalay City, kainasang udto. Ining tectonic ang intensity 5 ang nabatsagan sa Sipalay City. Sa video kagin post ni Harold Hordan, makitaan ang pag-uyog sa CCTV camera ngayara sa covered court sa barangay San Jose Mina sa Sipalay City. Sa parisayo ni Hordan, nga nag-duty sa among ation sa barangay hall, siya ang nagdalagan pagwa bangud tuman ng pagtayog. Suno kay Jonilo Bugtae, ang pamuno sang Sears o Sipalay Emergency and Rescue Services, wala sang megin report nga damage pero intensity 5 ang nabatsagan sa Sipalay City. Mga 5 ka segundo nga nabatsagan ang pagtayog. Gilay naman niya ginpagwa ang mga empleyado gikan si Government Center. Sa report ng Fivox, intensity 3 ang nabatsagan sa Iloilo City kag Bago City. Intensity 2 naman sa Carlota City. Sunod kay Zephyr Kailian, ang pamuno ng Provincial Disaster Management Program Division, masami nga ginatayog ang Sipalay bangod diri na hamtang ang Negros Trench o kunang fault line. Sa number 2, magapabilin sa Alert Level 4 status ang Bacolod City pero pamunuan sa Bacolod Emergency Operations Center nagapati nga ini ang maga-downgrade sa amat-amat nga pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa syudad kadungan man sa pagsaka sang mga nabakunahan. Wala pa naaprubahan sa Department of Health ang ginhinyo ni Mayor Evelio Lunardia nga mapa-downgrade ang alert level status ng syudad halin sa alert level 4 panubo sa Alert Level 3. Suno kay M. Ang, Executive Director sa Emergency Operations Center, bangod sini, magapabilin sa Alert Level 4 ang Bacolod bisan gin-recommend naman sa DOH Regional Office 6 nga mapaidalom sa Alert Level 3 ang Bacolod nga nagapabilin man karon sa Moderate Risk Classification. Ang pagnubo sang healthcare capacity utilization rate upod man sa pagnubo sang COVID-19 cases ang kabahin sa mga rason para mapanubo ang alert status sang syudad. Ginalauman sang EOC nga sa madason nga inadlaw mapahalugan ang mga restrictions halin sa venue capacity sa mga commercial establishment kag pati na travel restrictions sa idalom sang alert level 3 status. Pagasuguran man buwas ang vaccination program para sa mga 12 to 17 years old sa SMX Convention Center kag Ayala Mall. Magasapul man ang katapos sang EOC upod sa tagdumalahan sa mga mall, agud mahandaan na natalana liwat nga pagdamo sa mga magapadulong sa mga vaccination center. Sa records ng EOC, may masobra sa 5,000 nga menor de edad ang handa magpabakuna kontra sa COVID-19. According to the regional director, they will endorse favorably ang request ni Mayor. Still the same sang aton nga sang nagligad na GCQ HR, wala kita magin-impose nga additional nga bag-o nga mga restrictions. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subunga adlaw.
Ginanunsyo sa Department of Transportation nga subugod sa Nobyembre 4 pagkakakso na ang mga plastic na barriers sa sulod sa mga depasahero nga salakyan pangod suno sa ila wala man sa medical study nga nagapakita nga makapugong ini sa pagpanglaton sa COVID-19. Mga driver nalipay bangod suno sa ila, ini na ang sabat sa ila problema sa padayon nga pagsaka sa bilis ang krudo. Yaring report. Wala pa makabati isang balita ang ini nga mga driver sa Mansilingan Central Market nga rota nga ipakakas na mga plastic barriers sa dipasay nga mga salakyan. May sugilan nun lang nga nagalapta nga suno sa ila kung tuod gid man para sa ila ineng sabat na sa ila reklamo kag penitensya. Parehos na lang kay June Villaganas. Sang wala pa nagasunod-sunod ang saka sa bilisang krudo, makapatugong siya sang 400 pesos sa kada adlaw. Pero subong, naga 800 na ang iya nga ginatugong sa kada adlaw. 200 pesos o kung wala agad sa may mapauli kung kisa. Gani para sa iya, dako nga bulig nga makakas na mga barrier, bisan hindi na mapatuman ang saka sa plete nga ilang ginapangayo. Drivers, mapasaka plete kay pati nakamal sa krudo. Hindi man sila makapasaka sa plete kay pigado mo. Pigado mo tatanan mga pasahero, pigado man. Di mas mayo nga kakso na lang ang barrier eh. Mangyaway mangyapon na epekto. Sunod naman kay Amado Carbelido, nga isa man ka driver, sunod-sunod ang ginapas-an nila. Halin sa mga plastic barriers pakado sa saka sa bilisang krudo. Gasugod na siya gani kuno sa pagbiyahe alas 4 sa kaagahon tubtublas 10 ang gabi para lang may mapauli pa sa iya nga pamilya. 30 centimos. Lubuan 30 centimos sakaan pisos-pisos di man ka dapat. Ka proud nga nila makapanubo sa 30 centimos. Subong nga adlaw, may 30 centimos nga rollback sa diesel, pero para sa mga driver, ahaw-ahaw lang ini sa ginasaka sa kada semana. Actually sir, kung magamo na, siyempre ang krudo subong nagmahal kang gasolina mo. Di limitado mga po ng pasahero na mo tungod wala klase or nano no. Pero actually kung wala na siya barrier, mas bintahan sa amon kay instead nga ang pasahero nga hindi namon makuha lang namon. Sumugod Nobyembre 4, ipakakas na ang barrier suno sa DOTR. Bangod wala man sa medical findings nga nagasiling nga makapugong ini sa pagpanglaton sa COVID-19. Kagani basi mahimo tiniran lang sa virus kung hindi adaw-adlaw nga matiluan, ilabi na nga himo ini sa plastic. Nagakomporme naman diri Bacolod EOC basta nagamit lang sa face mask, facial kung goggles ang pasahero. Sa Good Vibes, All Souls Day, subong nga adlaw, Nobyembre 2 o kun adlaw sang mga kalag. Masami ginaistoryahan ang mga ginakahadlukan subong nga adlaw. Ikaw, ano bala ang imo labing ginakahadlukan? Yari ang pila sa mga sabat nga natipo ni Romeo Subaldo. Kultura na sa mga Pinoy ang mag-istorya sa kahadlukan kung tigkalalag. Pero ano gid ba lang imo ginakahadlukan sa tanan? Para sa sinigang fruit vendor, ang mga masami makita sa telebisyon nga ginakahadlukan amo man ang ilang ginakulbaan. Ang isa sa ila may nakita na gani kuno. White lady. White lady? Nga ako kita ka ng white lady? Tingnan natin ka. Wala, kaya dukan ako. Dukan mo. Ako niya multo. Multo, ginakadukan mo. Kakita ka ng multo ha? Oo. Tuod mo na? Babae. Babae? Matanda. Sa school yun. Lumang school. Para sa sini naman nga lalaki, mas kahaladlukan ang tao sa tanan nga klase sang tinuga. Lokang tanong kuan eh. Ano? Tao lang. Nga. Sino ka tao? Kung tiro mo kabla, matay ka eh. Ang ini naman nga babae, wala pa sa may madumduman nga bagay nga dapat kahadlukan. Kadukan mo gid sa tanan. Ano? Sino? Kung ano ginakadukan mo sa tanan-tanan? Ha? Sapat kag iban pa nga klase sang tinuga ang ginakahadlukan sang sini naman nga mga lalaki. Ikaw ya, boss? Landong? Landong? Nga. Po wala mo na balaan kung ano nakalandong. Ito sa taas, ng taas, mga 6 months. Kaag, ang ini naman nga persona nakakita pa sa babae nga naglabay nga iya itudlo nga kahaladlukan. Sa tanan-tanan ano ginakadukan mo? Nga siya. Palandukan mo? Normal lang nga may ginakahadlukan. Ikaw, ano ang imo ginakahadlukan sa tanan? Ikaw, Barb, ano ginakahadlukan mo sa tanan? Ming sa gamay ko kadamo, lagi sa nahadlukan ko, mali mamahalin sa yellow nga kolor, kung sapat ko ring. Pero, pero subong nga nag-edad na kuming na-settle ko na magid ang iban ko nga mga fears, iba na. Pero ang labing na-settle ko nagid,
ang akong ganyan may mahamba kung ganyan tugyan kung nanatanan sa ginuubing. Kay kung ang fear mo, ikaw lang gid ang Ikaw lang ginapakahandol. Oo. Kung pabayaan mo lang niya, wala. Kung aral na siya, dapat itubangon mo kung ano Oo. para ma-overcome mo siya. Sapat, may nakulbaan ka. Ako na ginakulban sa tanan commitment, Pat. Ay! Wala ko to kapamugo. Wala ko to kapangaman. Kahagaw yan itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.